Standard Time, las 4:20. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki nga tagabalabati dito sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Paray, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa aton sini broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition. Sabado nga presentation, pat ini naman ninyo ang numero sa kalendaryo. Petsa 3, sa mga maninay kag sa mga maninoy, preparar. Sa mga ihada kag ihado, preparar para ganar. 22 dias na lang ang nabilin, kag magabot na ang adlaw, inyo adlaw mga ihada kag ihado, Paskwa. Ay nabilin pagkita nga bali 29 dias, magabulag sa ato ng tuig 2022. Kagato naman na biyabiyo na pagsunod sang bagong tuig 2023. So, ginahunos lang ang inadlaw kag numero sa kalendaryo. Action Report After Edition sa padong nga presentation. Liwat naman naton nga manging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo dinibabatihan sa aton sining nga pagpangalagad karon nga hapon. Katimbang sa sining nga programa, ang aton sini patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahay sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, bantayan naman aton kagimolsuan, amat-amat kapag takop sang adlaw, pakadto na kita sa Kasisidmon. Ato sini patrol magaserbi mata kag dulunggan sa palibot sang probinsya kag Dakbanwa sang Bacolod sa anuman nga mga eventualities from where the action is. As always, Action Zel Minardo magaresponder. Back to back sa aton nga piloto, Action Ninyo Bugina. Upda magkita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Christian James Pinares. Dito naman sa transmitter sa Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago. Buylog naton ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniragad, ang inyo sining talos sa sining trono temporaryo basta Biyernes kag Sabado sa ngalan ni Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ko sa Labilin, 1 oras 36 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Koreksyon, abi ko Biyernes, dili Sabado palang adlaw. Si Action Dale sa Rasargli. Si Action Dale ni pang Sabado ni mong wala na isang importanteng shooting sa pelikula. Basta Sabado, ara gina siya. Unless otherwise, kung may shooting siya sa pelikula. Dahil sa rasal ang aton siniserbi matakang durunggan, sakay sa patrol. Salamat gid kay Tita Wi. Ano ang mga bulo-balita kabantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa New Government Center. Dalon ni Action Art ay hupon.
Attorney Distrito ginpahayag nga hindi pa pinal ang desisyon bato kay Barangay Captain Noli Villarosa, ang barangay kapitan sa Barangay Tangob. Amo ginaya? O di may suspensyon na? May desisyon na ang ombudsman? Desisyon nga kakason anay si Kapitan Noli Distrito sa iya nga posisyon. Isiling ni Attorney Cesar Distrito nga hindi pa na pinal Kung sa bagay, normal lang na iya. May mga course of action ngay muon ang legal counsel ni Barangay Kapitan Noli Villarosa. Ang iabogado si Attorney Cesar Distrito mong tiyang kilinti ni Attorney Cesar Distrito amo ni ang kapitan sa Barangay Tagob na si Barangay Kapitan Noli Villarosa. According kay Attorney Distrito, hindi pa final ang desisyon. Considering na may course of action ngay moon ang legal counsel ni Villarosa. Normal malang na. Appeal, normal na ya. Ombudsman na ginang nag-order kag nagpapanaog sa suspension mo. Kaling kati ang abogado kasi niya hindi pinaya pinal. Normal kay ti ma-appeal pa na ang abogado ni Kapitan Villarosa. Duka kontrobersyal ginay kay Kapitan Noli Villarosa, no? Out of 61 barangay sa Bacolod, out of 61 barangay captains sa Bacolod, pero meron niya starring si Kapitan Noli Villarosa. Yan mo. Sikat ni siya, permi. So, may-ari ganito nga nag-viral man nga sa social media. Anyways, ang una paniguro, yung ginsita, yabla nga tano daw. Amo kaya kontra si Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangobaw. Kung mag-eleksyon, daog yapon Ano na nabiliban kuya kay Kap Noli Villarosa? May bisan damo da sa kontra sa Barangay Tangob, kung tsimpo sa Barangay Eleksyon, kadaog pa, yamak murabanwa. Halikay mga marites na sa Tangob, kasi niya, sige lang, kada son eleksyon, kay pahapaon ginamo si Kapitan Noli Villarosa. Daw boxing ni Manny Pacquiao ba? Pahapaon yung si Kapitan Noli Villarosa. Puerte, no? Ibaloon tara karon ang kompleto ka detalye sa headline action tayo pong gikan sa New Government Center. Kung Sabado ang Negros Occidental Provincial Police Office gina-take over ni Action Albing Graba. Bantayan ang yasiri balita. Ceremonial lights on sa giant Christmas tree sang Nokpo natalana na karon sa gabi. Wow. Puwerteng ability, no? Ang aton nga provincial director sa Nokpo kalipat ko ni permisya ka do talagsam na sabi ka pa interview mong officer in charge subong si Colonel Jonathan Pineda. Ibaloon tara karon ang report ni Action Albing Graba sining giant Christmas tree sang Nokpo nga natalana pasigahon karon alas 6. Sinong mga dinapit nga bisita da sa ceremonial lights on sang giant Christmas tree da sa Nokpo? Ibaloon ta na karon sa report ni Action Albing Graba. Sa balita nasyonal, SWS nagsiling 30% sang mga Pinoy nag-ayo ang kalidad sang pangabuhi sa nakaligad nga 12 ka bulan. Gamay na nga porsyento.
nagmayo pangabuhi ay ting may kwarta ang manggaranon pero ang pigado yan nagdugaw pag pigado abot kung pilaya ang survey sang SWS sa sulod sa 2 ka bulan pila ka porsyento ang nga Pinoy ang hindi mayo ang pangabuhi sa nakaligad nga 2 ka nakaligad nga 12 bulan tani mo tani para fair no ito ang survey sang SWS 30% sa mga Pinoy nag-ayo kung ang pangabuhi sa nakaligad nga 12 ka bulan ang pamangkot pila naman ka porsyento ang Pinoy nga daw hindi mayo ang pangabuhi nakaligad 12 ka bulan makasiling kuhayan nga 70%. Correct ne, SWS. Kita ang inyong nga survey, 30% mo sa Pinoy sa 12 ka bulan nga nakaligad, mayong pangabuhit. Siguro, kung baliktaron ta, 70% sa mga Pinoy, hindi mayo ang pangabuhi, nakaligad nga 12 ka bulan. Ay, puwerte. DSWD umpisahan ang pagpanagtag sang 5.2 billion pesos nga TCT beneficiaries sining bulan sang Disyembre. PWDs ilakip sa Cash for Work program sang DSSD. Mayo ni nga programa ang aton nga mga PWDs ilakip sa Cash for Work program sang DSWD. Ano naman yung proseso sini? Ang ko tabi di sa atong sila nga DSWD head presyo sang gatong ginapaabot nga manaog pa sa masunod nga semana. Ini ang kampiyon nga balita. Sabay pang panaog ya masobra naman 4 bi, no? Isa ning pulo panaog ni sa mga nagapanguna nga petroleum products kung saan pagkonswelo ni sa mga tao mo kay dason simana dason naman nga mga binulan kasakaan nila porte kadako pero ang ilang pagpanubo porte gamay kinagligad to pila sobra 3 pesos kung mayo to ikabay pa nga ining Martes masunod ka semana basi mag 5 ka pesos ito guloy-guloy nawa naman ta. Pero ang LPG baw, pila gitong sakay 3 pesos sa LPG. Ang LPG kaga ang bilis ang uling kasako do nagakuan man, nagakumpit. Ang sako sa buong sang uling tag pila 300, 400. Iba nga ni gamban nga mas payo lang guro mauling na nanta sa isang LPG. Ay iban nga ni kabakal LPG, kabakal pag iya uling. Ay ang uling ya ti kuan na ya. Nang pangdugay nga luto bla. Yang LPG ang ginagamit sang iban, di makitanan pang init lang bala, pang dasigay lang nga luto. Pero kung mga lalagaon, ay kinanglanon mo gudya uling Pagani ang lalagaon mo nga iagi mo sa uling mo yang sabor kres nami no mga bulalo blada mga kanse ilagaon mo sa uling ay kampyon pero kung sa LPG daw kapigaw sa sabor di black kres no ilaw ka sang luto kanse sa uling kag sa LPG ay kadto ka buwas sa balay kay maluto ko kadto ka boss kay mapakanon ta kakanse nga luto sa uling hindi sa LPG. Kabay pa dako-dako ang ibuhin naman sa bilis ang aton nga mga produkto sa petroleum sa masunod nga semana. Kabay pa nga dako-dakoon ang buhin. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 4:35 na. Ahay may mga bubon gyapon diri sa Bacolod nga temporaryo anay ginpasira no. Ang aton blang nga mga utod blang nga hindi kasara magpatindog bumbas tubi. Nga salig lang sa tubi sa bubon. Dira sa Mandalagan may ginpasira naman na nga bubon, may ginbutangan sang chlorine.
ti positibo sa kolera. Di maayo man kay ang mapisan tani nga City Councilor sa Bacolod, si City Councilor Calao Puentevilla, natuon siya ang chairman sa Committee on Health. Dili man ko ni bata kay pusado man kapisan. Nagalakat gidya sa mga barangay nga nakalabot siyang balita nga may cholera cases. Yung barangay Mandalagan, isa ini sa katuan gini Councilor Calao Puentevilla. In fact, believe siya sa mga barangay official mo sang barangay Mandalagan. Sa papanguna sang bag-order ang kapitan, si Paul Anyebe, kapitan sa barangay Mandalagan. Pati mga kagawad, gaupoy gidya kay Councilor Calao. Libot ang mga lugar na may mga suspected cholera. Ang purok ludluhod ang purok ipilipil na sa Mandalagan. Ito may arat na reported cases ng cholera mo. Mayo man kay aton nga mga barangay official da, way magapatumbaya sila sining obligasyon. Amo na yang nami. Ang isa rin sila biliban ko tayo man si Councilor Calao Puentevilla. Siya doon makapisan nga bata, no? Nagahinunanon kaya sa mga pumuluyo nga apektado sang katulad sila nga kaso. Aton ibang nga konsyal daw wala gapormahaw. Tapos ng leksyon. Papugi points lang na nga sitwasyon. Dapat ay inyo nga komitiba na natuon sa inyo gampanan nyo sa gusto. Pareho sa ginahimo ni Councilor Calao Puentevilla. Tinami ni kay ara gisay galibot mo. In fact, sa syudad sang Bacolod, may mga ari kita diri refilling station. Sa Bacolod, 276 na ang na-inspeksyon. Out of 276 na-inspeksyon nga mga refilling station, 163 diri may permit. Ang wala permit, 107. Ibati ko process sa mga business gaga sanitary permit kita nanon gina sa mga tubian tabla kita nanon gina nga i-comply nyo ang ara sa nakasaad sa layi aton Department of Environment and Natural Resources aton nga mga permit na business kag sanitary permit ano pa da nga mga permit i-comply nyo gid na kay ga-deliver ka mo tubig, ginabaklan ka mo tubig, tapos ang tubig ginainom sa tao, hindi bala sigurado, basi may mga bakterya na sang cholera na anong sitwasyon. Mayaman kay ang aton nga City Health Office, amo man ang nagapanguna sila sa pag-inspeksyon. No? Manami gid, importante ang tubig ang ginainom ta, safe bla. Kay mag-inom ta tubig, dugay-dugay ka kutoy tiyanta. Balog may mga cholera na yang sulod sang tiyan mo to. May mga bakterya na to yan. Oh. Muna siling balangati. Ang importante sa tao, tubig mong. May palagani nga wala ka kurinti mong. Sasang wala ka tubig. Bla, kung kurme ka mo. Sa kurinti, at makadulo diskarte kung wala ka kurinti. So, kung tubig na madula si mo, do nagalokdo kakalibutan kay bisan pag-ariya mo daw hindi ka mag-ariya ano i-flash mo da alam na tulok-tulokon lang bisan panglaba mo pangugas pinggan ipaligo mo importante sa atong tubig saan wala kurente yate makadiskarte tada makasulo tada makakulokingke tada kandila kung tubig na madula sa tawo sa pagsinarayo sa sulod sang balay ay kami miserable gidya da permi ka lang nga painit kapay bagay ko ang sag-ubad mo perte kalayo ay gaugtas ka amo na nga importante sa tawag niya minato ka sugid tubig ang importante sa to may mayo man niya kay may mga ginaprocess subok ang wala sang permit 107 ang nangi kata inyo negosyo man among negosyo man ino protehiran nyo man ang ikayong lawas ang inyo nga mga customer ilabi na gid ang mga nagakuha dira sa inyo sang
mineral water akong tubig sa inyo dira nga refilling station. Ayos, magabalik ang inyo sa nga patutunan pagbalik naton report sa patrol, observation ni Dale pagkatapos na sa itong importante nga mga pahibalo. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay eh. Tapos ano naman, ubra na daso. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong tatugan ko palala. Balik din sa Tabalagat Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44. It's time to check na ito sa ring patrol. Action Dale Salazar, ibaloon tal sitwasyon sa Metro Bacolod. Sabado na ito sila Tabalagat. Yari ang observation report ni Action Dale sa trapiko. Action Dale, may hapon, please come in. Ay. Tag-iti subong ang silak pa sa init, no? Mayo ang lakas ng tiyempo, Pang Sabado night niya sa mga kauturan na ito nga naghahataw bala kung gabi. Pang Sabado night. Ari na si Action Dale Salazar sa patrol. Dale, may hapon. Yes, sir. Ay, Action na live. Subong ang Liko Bidil, adya sa imo siling nga live na live report ka doon naga in and in ang imo siling signal, Action Dale?
Sige, this time action Eric, no, ulo adjust kita sa aton sining nga posisyon diri sa area sang reclamation area sa may likod sang Pope John Paul, the second tower action area. Actually diri na yung firecracker zone. Okay. Nagaisahanon nga balaligyaan sang palupok diri sa may siyudad sa Bacolod subong nga 2022. Traditionally action Eric, amo gid man ang lugar no diri sa may reclamation ang gin-designate nga ginaprubahan sang City Council at diri kabaligyan sang palupok kada tuig di makita na nga halos tanan nga mga kiosko or pwesto dire sa mga negosyante sa palupok do nakaplastar na action Eric no kung makita nila nato sa aton sining Facebook live ang iban ti amo ni himo sa kawayan kag sin no ang iban diri nga mga sin action Eric do na use na balado gin recycle Okay. para mga daan na di nga sin para at least makasave man ang aton sila nga mga firecracker vendors and pyrotechnics sa sila nga pagnegosyo subong nga 2022 action Eric. May mga kiosko nga ti do ara pa lang sa 80 to 90% do nga kompleto ang aton sila nga pagtan-aw. Okay. Pero may mga kiosko man nga nagasigi-sige ang ila sila nga pagtrabaho. Like kada action Eric ko sa Cornel Tubangan. Do nag-upgrade niya ang kiosko bangod made of steel. So makitaan mo do sa salod. Di na. Halos kalabanan. Ari sa ako tubangan arang nagasonhan tubangan sang salakyan. Dosen man na? So himo si action Eric ang iya bala sining ano bala ang mga haligi do made of salsalon. Okay. Kagati do kumbaga improve may mga improvement ang aton sining mga negosyante sa palupok no diri sa likod sang Pope John Paul Tower. Ang iban say man sa gihapon made of kawayan kagamni ang iban bago ang mga sin pero may iban nga nausarda sa doctionary kag subong ti amo na siya ang nakaplastar diri sa area sang firecracker zone sang syudad sang Bacolod. Wala pa sila sang naka-display diri nga mga palupok action Eric since kasi ginahikotar pa man ang mga nagakaigo nga mga dokumento, mga permit sa Bureau of Fire Protection nakikman sa Bacolod City Police Office or NOPO para at least legally pala makaplastar sang husto ang mga firecracker vendors sa Bacolod City diri sa reclaim area action Sino na Eric. mga tao Kumbaga, nga sa tubangan mo, mga tagiyan asang mga kwanda, balaligyan? yes, ang iban tagiya diri sa mga baligaan, mga negosyante, iban diri ti nagabulig-bulig tukod no Saan mo sila pamatapos dapat display yung mga dilaw? kiosko. Ari action Eric makaupod nato na ang isa sa mga board member sang Bacolod City Firecrackers and the Pyrotechnics Vendors Association. Very good. Si Sir Melchor Deriada, no? Siya ni ang media-friendly na official sang Asosasyon Action Eric nga ti subong ari dito sa subong hapon sa reclamation Okay. hands-on man naga-follow up man Action Eric sining pwesto no sir may hapon live sa subong sa Action Radio Bacolod sir Facebook live sa 684 kHz sa mga radyo kag subong sir ano na subong firecracker zone sa Bacolod City. Ang pinaka-latest din subong, kumanon ini anay tanan, kiosko, tapos inspeksyonon ini sang fire, pag police. Pagkatapos, kung makapermahan ang amon tanan nga lisensya, amon special permit, amo na pag display siyang tanan. Kaya kung wala pa matapos, no display. So subong sir mga pinatanan ka mga kiosko dito daw ka damo dili subong ang nakapusod na. Mga 62 kabilog itinitanan subong diri ang kiosko. Subong sir may mga nag-upgrade no nga mga kiosko kay iba ni mula sa ni steel or Oo, salon. kay para safety man bala kay kung ano, dito man mapaktan mo kung in kaso may matabo, hindi na siya maglaton sa biyak. Da na lang siya nga porsyon. Kag mahingagaw siyang tanan. So anong target date subong sir nga makabaligya kamo diri kay do mas early mas mayo no nga dali kun subong na kompleto na tanan nga mga documents. Kay kung na-kompleto na temprano, early pa kami maka-display. Pero kung do medyo malang-alang, basi sa mga pitsa 15. Ay, kaluyan lang sa mahal na Diyos nga wala lang bala sang malain nga panahon.
So kaya actually katublang bagyong Odette last year. correct. So mo gito ang nagapekto sa aton sila mga firecracker vendors kag do nagbalik lang balagi sa niya kapital, may mga palupok nga wala na dispose, wala na baligya kag amo na siya ang isa sa mga factors nga nagapekto man sa ila sila nga negosyo. Kaya mali Sir Melchor, hopefully wala lang sang malain nga panahon, wala lang sang bagyo para sige man kag makabawi man sila after 2 years sang pandemic nga bisan nagapangatubang sa sang pandemya sa gihapon, may mga Pinoy sa gihapon nga nagausad sa palupok ngati ang hambal nila makatapog bala sa mga malas actioneric, sila sila mga panimalay, sila sila nga mga ugsaran. Pero this year sir, kamusta man ang presyo na itubong sang palupok kay do bati ko interview natin earlier dumiya sa mga pagsaka. Nang disata tungod sang kuan bala ning ginamo sa China ting aton diri nga kuan aton chemical. Nagkiwat. Pagkiwat, ang mga negosyante, pamintaha mo na sila mo. Gusto nila mahal. Kaya mo na karoon nga ang tanan din nga mga firecracker sa lalaka. Pero hindi sila nga nagsaka, di siya dapat. Balo ka, ang gasolina, 30 naman kamahal, ako naman kamahimo. Kung baga kung nagtaka, ang mga basic commodities, ang mga nagkaunang palaklon ng gasolina, pagtiya mo to ang gimension man sir, ang sitwasyon man sa ibang nga pungsod lang nga ginakuhaan sa mga raw materials like mga chemicals, especially China, at wala man sang may maubrang ato sa mga firecracker vendors kung magpasaka man para at least hindi man sila maapektuhan, hindi man sila maperde. Sometimes nagabaligya sang palupok. Dili sir sa may firecracker zone, bali ano din inyo sila nga policy sir, like sa una may mga no smoking kita syempre sige na niya implement sa gihapon this year, may mga additional kita sir nga mga guidelines dili sa area. Ang mo hindi kinubutangan namon isang no smoking, tarpaulin. Tapos mayari kami diya gwardiya diya nga ibutang para safety gid nagasaway sang mga nagapanigarilyo o nano da nga mga aktibidades yung iban di balo kay ban ka pamintahan mo jet lang wala man kwan. Oo. Subong sir nga wala pa mo naka-display, ano may nagabantay diri, may nagapulaw or may gabulos-bulos kami diri. Bulos-bulos kami di bantay. Iti, iba niya mamintahan na di pangwaon na isang napamasura ang sin mo ni pa kilo ay ka naman ni makon per day kagidayon. per day again. Oo. Oo. Pag wala to natin sir, December 15, 2020 ito pala tis makapastar ka mo diri. Pero sir, atong dimension yung sir nga no, nga saka presyo sang mga palupok, makasay to sir example. Like ano ang palupok ang saka? Triangle. So, ang nagligan, ang triangle, 100 lang bakal mo kasi 90 man lang ang kapitalya mo. Tapos ang sa subong, ang triangle, 100, 120 na ang baligya diri. 120. Kasi may 20 pesos nga saka triangulo. Pag matriangulo, Gagmay na sa gagmay. Tapos nakaputos ang ginasiya. nakaputos sa kapak. 100 pieces. 100 pieces. So 120 subong na 22. Oh, okay. Ano pa sir ng triangulo? Ano pinyo Whistle, Kamara? British, ang British ang una, nagligad, may stick na siya, 120 lang na siya, subong 150. Pila na kabilo guys ang 1 Pulo, sa kabugos? sa kabugkos. Ang whistle, the same gyapon, pulo lang siya. Wala pag saka. Kaya kuha na siya mo, light lang na ang iyang chemical mo. Ang fountain Ano niya? sa galing isa sir? Ang Fountain? Fountain niya sir. Ang fountain, subong, pinaka siyang nagligad, may 100 pa, subong 130, 120. Ang kamera? Ang kamera sir, kinabaligya, alaw. Wala kami ka kamara, subong kay Bawal. Bawal. Bawal na yan, no? So, Ano ka mga bawal, Dale? Lipat ako. bawal sir, madam dumanta. Yolanda, Goodbye, Philippines. Laila de Lima. Kaya dilema, oo. Mga ibang pikulo sir, bawal dyan. Ang pikulo, ulo ka ang pikulo niyo, pero tigniya ka delikado. Muna Oo. yung Gamay lang siya. gamay property ka delikado. Oo. Oo. Balo kayo na makaptan sa kabataan, ang iyan na balang powder, ang kabataan niya, hindi naman na sila mabantayan mo. Oo. Mapudyot na sila sang kunano tapos mabakpao na sila mapudyot sila ng tinapay kag itimo nila makuha nilang chemical. Di ka pa perte na kakuha ang chemical delikado. Delikado Tapos na yan. tapos ning pop-up hindi gid pwede. Kaya ang pop-up ang tsura do dulce. Amo na nga ang kung bata ang nagakapot kasi kung maum-om niya bla kag
Pero tigid ka delikado, tiya mo na nga gina-prepare ginadinamon. Kay kami mangyapon di dirahon sang otoridad mo. Last year, sir, wala kita reported sa mga confiscations, ano? Dale? Wala. Action na, Rick. Dali kita, hindi lang pag-utang yung muli niya, Action Dale, balikan ta kada, kaya daw interesado kung sige na saysay ni Manong ni sa mga bawal blang nga mga sahi sang palupok. Mabalik lang ko si Muda Dale, standby, babalik kita sa to sila pagpakalagad, pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas ay kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balikantang report na Action Del Salazar, live report sa likod sang Pop John Tower sa mga lugar dira sa Dindra gina butang ang mga pagbaligya sa atong sining firecracker, ang atong sining firecracker zone. Action Del, lapis come back. Firecracker zone, no? Kaupo natin sa Gyapon, Sir Melchor Deriada, board member sang association sa mga manubaligat ng Palupok kaya diri sa may Bacolod City. Sir, going back ay na sir sa ating interview regarding sa Palupok. Piccolo, Piccolo hindi kita well binang kay kadelikado gina sa kabataan. Kadang pop-up hindi gid pwede sa kabataan. Bakal na naton cake para sa kabataan din na magbakal pop-up Piccolo. pero kung mga minor, sir, ginalaw natin nga mag-tulo diri para Ang minor, kung nara ang ginikanan, pwede. Pero kung wala ang ginikanan, hindi sila pwede. Oh, okay. Oo, nga sila lang O magmatumato. sila lang magmatomato. Tikag kung sila di magkadto, ginapagwa na lang na namon. Gagwan man kami nga masaway ba mga kabalo na gud sila nga hindi pwede pasudlon pa napasulod kanila. Kaya mo na ginabutangan gid namon gordya. Oo. So, subong nga 2022 Action Eric, 62 ini sila sige hapon, bali ang policy diri nila, wala sang bago, wala Action Eric, negosyante nga magtuhaw
diri sa area sa nga firecracker zone. Kung may bago gid man dapat paryente o kon himata sang negosyante nga yara na mismo sa listahan or miyembro sang sining nga association. Di ba sir mo na siya gina-implement ninyo? Kung magsulod ka nga baguhan ka, hindi ka pwede. Pinanglan, bata mo mabulos, asawa mo, basta pamilya. Pero kung iba, hindi na pwede. Kaya ginapan na mga nila na magdutay na lang ang mga tsusko mo. I see. So, bali subong sir nga tuig. Bali same na sa gapon last year. Bali wala din may mga replacement sinatabo. Wala. Amo lang gyapon. Oo. Bali sir mga tumandok kini sa Bacolod City. Sa Bacolod gini halos. Oo. Kalabanan sa mga negosyante sa gadin nga barangay. Barangay Singkang Airport, mga sa Mansilingan, Banago, dalap-taman kami. Iban siya dumanan, mga puli. Oo. Pero actually, kumbaga seasonal ni ang pagnegosyo sa palupok kada Desyembre lang, kada hilapit ng Christmas season. Pero sir, during off-season, sir, anong trabaho mo sir person? Kung wala na yan, nagpamapal ko yan sa mga sikanahan ng mga relo, na mga original, tapos kondisyonon, dalo naman sa mga opisina, resibo, sa ahensya, alahas, antipara, kung ano, basta mabuhi ka lang. Kung baga sir, do ka sideline na niya, or nanda na nga every December, mabaligya ka dito niya? Oo, kada to, igabaligya kita po yung isang palupo. Kaya tinandaan ko naman yan pasang bata pa po sa akong binikanan. Mga pila nakatuig sir? Kalawig na. Ilan nakadekada? Kalawig na. 1980s pa ko yung nagsugod. 1980s. Oo. Di 2022 na ta. Kalawig na. Kung baga part na niya sa imo nga hobby or kalingawan. Bisa magkakaroon na patuloy niya ng namon. Bisa Diyos. Patuloy sila ka magsalo-salo. Kami. So sa isa gasto, sir, mga pilaman ang magasto natin? Like mga plain ng blaster ng materials? Kailang kisko, ang pinaka-kuan mo dala libor, mga 7.5. 7.5. Oo. Tapos mga pila, sir, kapital sa actual na gidrip mo. At kung magkapital ka, may 200,000 ka, tako-tako naman siya. 200,000. Nakadako ba? Dako ba? 200,000, 7.5, palupok, ang renta. Ang renta namon diri sa likod Pop Tower 50,000. Kada isa dibidihon na namon sa 62. Pero gatag lang kami tag 1,000. Ang 1,000 na ang mag-62 62,000, paol na namon 50,000 kag ang 12,000 ipasulod namon sa asosasyon. I see. Oo. Bali actually hindi kini galilaw-glahog ang magnegosyo sa palupok kaya dapat mera kasang mga more or less mga 220,000 sir. Dale? Manggiduro. Dale? Yung sulestimate na ginagmay lang na. Action Dale? Ginagmay pa niya. Actually, Mga tayo si Bano, pila lang ila pundo sa asosasyon, dako-dako na ginman? pondo niya sir ang fund sa state. Bago pa lang gininagkuan ang nakapundo, kami mo kaysa nagligad, to kadamo, bala nagpandemya, to kadamo, isang ginagastusan. Kaya nga mong pundo, na matamat man kuha, subong yan nakamatamat naman kami tapuan. Kaya parang ako ng kaso, may mga membro kami bala nga wala sang igasto sa iya kiosco o kung kulang iya kapital, ina-dispon yan sa asosasyon. Ang inyo na sir kag gidabaligya nga palupok ano na da lokal o kung may mga gina-import ka mo, export ka mo sa mga lugar? Ang mga suppliers niya sa palupok. Yes. Mga lokal na sa inyo. Ang aton diga supply sang palupok madalin sa Hinigaran. Tapos ang Bulacan temprano pa na sila diyaga pasulod. Amula na. Baling mga Bulacan nakasulod na dito sir. Nakasulod na temprano pa kahit ang mga negosyante di ka pa na sa daan sang temprano pa. Kaya kung mga lapit na hindi na sila guro kakuha kay mabudlayan na sila. Oo. Like Hinigaran. Daw man nakakuha Hinigaran nga dili nga baligya. Mo man daw bilog nga Region 6, ang Region 7 gani ka bakal pa di sa aton mo Cebu. Kumbaga supplier galing Hinigaran. Nagit silang Hinigaran, kilala na gid. Okay. Kay bisan sa Mindanao gabakal pa na mo halos sa daw matamat na the whole Philippines na ni ang kuan ng Hinigaran. Ay tuod. So hindi na gali Bulacan pati Hinigaran to bantog na. Ano pa yung iba nga mga lugar sir nga madunduman mo nga naga-manufacture sa palupok pagluwas ang Bulacan kag Hinigaran? May ara pa man ang Cebu ga manufactured man. Okay.
Pero most likely na baligya ta daya hinigaran kag Bulacan. Oh, hinigaraan Bulacan. Kini way naman tayo kakuha sa Bilya. Oh, Kaya bilya gali bilya, ya, bilya. Ang Bilyaya, dito naman na yan sa ila. Pero ay tatoy kakuha sa Bilya. Ang Bilyaya, ang taga Iloilo, kakuha pa diya sa aton. Ah, Eh, quality okay. ang lupok diya sa aton nga na panlimo mga factory. Pero mo- Bilaya bala daw, hindi. Tunog, laban yung tunog. lupok, yung laka, lamay palso. Ah, umido. Ang bilyagan, pinagkala, sir? Iloilo. Iloilo. Okay. Oo, I see. Pero dito sa may Bacolod locally, wala kita diyan. May ara kita diri sa Bacolod, si Amado Castion, amo ng presidente namon sa Bangladesh Association. May ara bra sir kung isa bla kawat-kawat baligya Oo, sir yan. nga way gagit sa inyo nga sikreto ka baligya bla. Sekreto ang baligya. Di ko magsikreto, papabaligya. Kabudlay naman ni Guro, kaya rin tadi sa, sa, amo na gid man niyang designated zone mo, sang kalupukan di sa likod Pop Tower. So, pero wala kami sir nag-target nga sa ulihi, like may another location, wala sir dito sa may At kung kuan na man namon, na obra kami pa project proposal, para sa asosasyon nga napangayo kami sa syudad sang klasaran din namon as kaming klas nga hindi na kami kalin. Nasa uli mapanugbi namon sa among kabataan, kapuhan. Mas mayo sir nga wala pala renta nga bayaran. O wala rin ta. Para ganun sa rekta. Babayad lang kami sa dota. Wala na. Oo. Oo man. Kaya mas malaki na like ang 31 na dito sa likod tower, ang ano sa 31 sa iba naman yung location para daw laptop balati subong uniform lalangay ang ating mga negosyo sa palupok kag dito nga ano lang plus tag no sa area sang reclamation action na Erika. Oh, ti may at least daw safe na daman ang lugar. Expect naman ninyo nga anytime soon magkanto din ang BFP kaya mo na ginawa natin yung ang firma. Oo, ang pagtapos ka perma sang kung fire, amo na pag-inspection nila. May inspection na antes magperma kung kompleto na ang kiosco. Okay. Balik kung hindi pa naman kompleto, ang ibang nagagasigi-sige. Okay, balo ka, budlay man na magbalik-balik. So, mas may matingog. Mas, kung nag-inspection sila, tingog din eh. Okay. Tapos kinalang pag-inspection may mga fire extinguisher ka, may drum ka na sa tubig, may balas ka. Kinalang kompleto, para approve din. Wala na problema. Bali yung ma-inspect is PFP, separate na Police separate man. Kung okay na kita na. Kasi katawagan na mo lang na sila nga okay na to. Katuan mo lang na din na yun. Nagkakandak mo ka man sir fire drills, no? Oo, Like, fire drill. requirement. Oo, sang BFP. Sige. Action, Eric. Papamakot si Sir Melchor. At least daw kulo kompleto naman deal ati siguro expected na naton da nga makabaligya sila by December 15 gid. Totod. Okay, no to Jackson din sa balikanta. No kay kadamo sa nag-text sa kunya sa nag-text ka display kag pwede ka baligya. Ti kadamo interesado bakal palupok ka. Hidlaw lagi siguro sa palupok ati duha man ka tuig gaway palupok mo, no? Tungod sang pandemic. Balikanta si Action na de Salazar, siguro expected na ton na December 15. Action din please come back. Yes, Action, Eric. No, mo to ang payag din Sir Melchor Deriada, ang board member sang sining station, no, sa mga negosyante sa palupok dito sa may Bacolod City. So, amo na lang ginalat nila instruction sa atong sining otoridad, BFP kag kapulisan, and then may siwa na action Eric sang mga required or permit, or special permit. Ano tawagan na, sir? Special permit. Special permit, no, para legally maka-plaster sila sa sining baligya dito sa area sang reclamation area. So far wala mga difficulties sir kabudlayan sa pag-process mo. Oo ay man. Namin subong sang kwenta. Okay lang, sige na delay ka mo to sa pag-plaster. Oo, na delay do taya. Mugin man na kay hindi man na napiyong panahon mo sa chimpo sabi ki sako perti man to ginulan. Oo. Kasi subong niya may chimpo daw kadasig sang sang follow-up. Dasig man naton nagapulong ko sa gobyerno. Ano subong sa sitwasyon? Action Eric, may dugang papapangkot. Okay, action din daw kulo kompleto naman ta. Sige, Sir Melchor Deriada, sir, thank you again, sir, Thank you, Kit. Oo, thank you. Sige, sir, thank you again. Oo. Action Eric na pati ang Sir Melchor Deriada, ang board member, no, sining Bacolod City Firecrackers and Pyrotechnics Vendors Association. Kasi subong, no, hands-on siya dito sa area sang firecracker zone para mahigpatara ang dapat nga hilimuon na aksyon. Eric, kamo niyo? Pila ka mga kiosco like sa sining tubangan. So halos niya gani made of kawayan
actionary no diri sa area no. So diri ba magwa kita diri sa may along Rizal Street pasulod sa may Baywalk no. Diri kita sa may Sagwa since Island sa actionary Actiondale? subong actionary. At least ka magpa-baywalk, dali lagi, post ko lang, dali ka mo signal da, balikan ta ka kay papasadon ko another commercial. Saan ba action day sa Lazar? Balikan ko ikaw pagkatapos lang sa nga itong importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako.
Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis ka may COVID pa, tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang kuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko pa may makamit. Ay malas 5:15 na, balikanta si Action Dale Salazar, siya sa nga area of responsibility, no? At tapos niya sa Pope John Paul Tower dira sa lugar sa diin dira sarang ma-display kag mabaligya ang mga firecrackers naglibot or naglibot si Action Dale, no? Do pakadto sa Baywalk. May lalapsar na dagli, no? Sa may Pope John Paul Tower pakadto sa Baywalk. Ay doon ko nang kabustang Baywalk to kay the last time kato ato Action Dale, do damo to tao. But ko dara pagyapon ng mga bulubaligya. Action Dale, please come back. Actually, Rick, nagliko ang patrol, no? Dili na kami sa area sa downtown area, no? Downtown area na. Kasi naman tinion. Pero kayo natin nagtikagad dito sa may Bacolod Baywalk. Kag same sa gihapon ang sitwasyon ng Action Rick, mayroon sa gihapon sa mga lalagawa na. Okay. Ang aton sining mga pumuluyo diri sa may syudad sa Bacolod, kay tiamo tabla sa paman sila sa bunga bulan sang Desyembre 2022 sa Action Rick. Kalabanan na mga pamatan-o na ang nagalagaw diri sa area sang Bacolod Baywalk Action Rick. Tiamo magdimation, no? Nga nagalagaw sila kay Sunset pala Action Rick. Amo ni siya ang ginakulat, no, sang mga pumuluyo para at least merasang maayong litrato nga makuhaan subong nga Sabado sang hapon na aksyon Erika. Actually, so far, muna makita natin subong mga pumuloyo nagalagaw sa mga mall. Maayo ang aton sining panyempo, no? Subong law action Erika. Pagka muna ang usual naton nga ginapangayo nga di lang maglain para at least ang aton sinibilang mga dapat kadtuan para subong Christmas, no, nga damo sa mga party. Yes. Actually may iba niya company action Erika nagapatigayon sang temprano nga Christmas party para at least wala na sang dapat nga panumdumon kay budlay subong action Eric mag-book sang mga event sang mga hotel, mga location sang Christmas party kundiin ka mo dira sinadya, no, mga year-end party. Kahit damo subong sa mga kahiwatan, ang iban nagadoble-doble ang booking sa isa ka lugar. Kagati ang actually ginakommit first come first serve basis actually especially sa mga hotels, no, diri sa may syudad sang Bacolod. Sa paglibot sang patrol sa pinaka mga area, kagati still mabatyagan natin sa gihapon ang heavy traffic, especially sa may dalan Hilado Block generic sa may Burgos Public Market, no, kami dira sang dalan sa may Hilado Street nga isagid ya ka lane ang ginakalkal dira, no, kay ginaubra nga dalan dira sa may Hilado Street. Amo na siyang rason kung ati damo man sa mga traffic enforcers ang nakita naton kay nagin-deploy dito sa lugar para magmanman sang traffic situation kay amo nang budlay, no, especially kung may nagapadayon nga mga road construction. Correct. Especially kung subong nga holiday season, subong Christmas season nga damo subong ang nagagawa nagabakal sa mga regalo, kadto, no, sila sa tagsa ka mga destinasyon action Erika. Ang patrol subong nga rin nakita diri sa area sang Dalan Lozoriaga. Okay. Diri sa may downtown area, no, kagati amo ni makita naton subong hangaton sining mga pumuluyo, mga ariyon nagaokupar siyang kadala, no, amo gining problema. Amo gining problema diri no. Subong ligwa pa ang traffic pero especially kung dugay-dugay nga damon na nagaginuwa sila sa mga opisina magpalauli di nagagotok man ang area diri sang dalan Lozoriaga action Erika. Kaya nga pulisan nato, no, araw ang inasining blinker ari sila sa may Araneta Street Police Station number 1 ang patrol ari sa nag-standby action Erika, nag-bantay-bantay man, no, especially nga sa subong damo sa mga salisi. Damo subong sa mga nag-double time man. Double time sa pagpangawit. Amo na ngati kung may mga nagadalaga na i-action Erika, dapat aktibo nga aton sining mga kapulisan para magbantay, no, para posible madakpan
ang mga suspect sa pangawit. Do kay ti subong Christmas action Eric, ang mga kawati wala din sila 13th month pay nga ginatawag. Ay natandaan ilang 13th month pay, depende na sa ilang iligoon action deal. Na mula depende sa ligoon, may gamay, may dako. Pero ti kung madakpan ka kapulisan, makuan sura mo ka CCTV at ti nang budlay, no? Kay kung madakpan kaya ka CCTV, ti instant sikat kagid action Eric, no? Another patrol sang police, no? Sa may kilid, sa may along dalan Gatoslaw na. Diri sa may downtown area, so temprano pa sila nga nakaplastar. Uy, mga prutas. So, nagadagsa naman ako, Derek. Naman, mga prutas. Oo, may lang ang malagilate naman lang. Hindi na lang maglapaw or mag-occupy sa ginagyan sa salakyan kay tao, kay ng budlay. Kay reklamo sa City Legal Office Enforcement Unit. Pag the next day, may mga road clearing operations na. O, diri sa may Dalan Lozariaga, sa may Central Market, may diri sang barikada nga ginbutang. Like diri na sila grupo to basta hindi sila maglapaw sa sining ginpamutang diri nga mga low stick action or sementado man. Nga boundary nga hindi maglapaw ang aton sining mga market vendors nga naga-display sila sining mga isda along dalan Lozoriaga. Hoy nagayuho mga bitaw traffic enforcers naton. Dili sila naga-double time man sa pagtrabaho action na Erika. So far, morning observation report nga madalos ang patrol action Eric subong nga Sabado sang hapon rekta diri sa area sang downtown sa may siyudad sa Bacolod. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Dale Salazar reporting live sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ginatamyaw na dagli, happy listening dira kay Mario Olvido Aquisa sa Hacienda Logway, Silay City. Sa Cabanatuan City, garantaw sa aton si Lisa Castellano Parungaw. Si John Serna, may hapon na kay John Serna, manandara nga pagpamati kay Baby Gregorio Yulo. Araman sila Lane Grace Ibarra, si Lipolino Luab Kawiyang Jr. Monitor man sa ato, no? Sila ni Doy Arthur, kay Magallanes Corazon, kay Jenny Solgon and family, kay classmate ko dara Romel Pagsubiron, malang dara nga pagmonitor. Yvonne Butcher sang Germany, kinatamya lang yung pamilya dira sa Banwa sa Morsha, kay Ana Sinuro, ara man siya, pa-check attendance lang sila ni Milili Oligo sang Vanis Cafe dira sa Tangob. Araman si Christine Miñez sa Villalubos. Sila ni Osimong Calturilla sa Binalbagan. Si Nanay Isabel ginatamyagid ni Idi Lawoswa. Si Rhea Miladjo, nagamonitor man sa aton, sila ni Ray Flores Baryoga. Si Jocelyn Balahadja, araman ga upod sa aton sila nga pagpangalagad karon nga hapon. Sila ni Ethan Luis Halober Tabino sang Barangay Estefanea. Watching kami di sa Guabalay Park Puro Cadena de Amor Handumanan ba ara ka mo sa Guabalay ni Juan ni Rosalio de los Reyes sa Gua sang Balayda sa may Puro Cadena de Amor sa Handumanan. Mayong hapon dira sa inyo. Kagasalamat gid nga pag-upon nyo kada hapon diri sa inyo sini nga palatuntunan. Aton dira kapulisan sa police station number 2. O naga-monitor mo sa aton sini nga pagpangalaga do. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Sa mga miyembro sang Operation Tolon Task Group mga taxi driver naton bla ara man sila gaupod ka nagabuylog mas sa aton sini nga pagpangalagad. Sa mga taga Central Market monitor sa aton amo man sa Libertad South Public Market kag sa Burgos Public Market. Mga manugbaliga dira naton. Salamat gid sa pag-upo nyo kada hapon. Si Nong Vicente Emiliano sa check-in hotel ti sigurado ko tunog na ang radyo yan. Naga-monitor sa subong.
atong sini nga pangalagad karon nga hapon. Sa kay Kwanda, sa kay Sir Salvacion, bao nagapamatig sa ato si Sir Salvacion, no? Opo dira ang sini nga mga kaupdangan kay Sir Salvacion sa Police Station number 2. Magabalik kita sa pagbalik nato report na gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwi. Radyo. Balik diri sa ato nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time. Alas 5:28 na. This time, i-check na mga report na gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report gikan sa New Government Center. Ang balita ni Action Art tayo Pondalon Attorney Distrito. Nagpahayag nga hindi pa pinalang desisyon bato kay Barangay Kapitan Noli Villarosa. Ang kontrobersyal nga kapitan sa Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. I-check na report ni Action Art Tayhupon. Pwerte niya si Kap Noli Villarosa ito. Kada tuig ito kasikat gisa yun, no? Action Art, line number 2. Please come in. Action Eric, ang pinaka-latest ba na? After nga malungduman nga may ara sa nga nag-report angot isining
suspension order batok bala sa kay Barangay Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangom. Nagpangita kita sa ideya nga at least makuha siya tani sa statement pero dugay gid kag way sa siyang gitagwa diri nga ano man nga interview. Pero karon nga adlaw may ara sang isang iya ka press statement nga ginapagwa diri ang nagaserving nga legal counsel sa kapitan dira sa Tangog Gamo si former councilor Attorney Cesar Distrito. Nung sunod diri sa statement kag base sa aton sa interview siya ang desisyon sa ombudsman gagi na pagwa nga tiamo ni siya ang pag-dismiss sa iya sa pwesto sunod diri sa kay Attorney Distrito. Actually hindi ni bag-o action na Eric sunod diri kay Distrito bagon nga na-dismiss na ni siyang una no nga sa isang kaso. However, may mga posible mag-una man nga ginapadala dito nga mga documents amo ni nga doon nabuhi ining sahi sang kaso. Pero kampante diri si Attorney Distrito nga may ara sang pag-reverse sa mga desisyon sini kag may ara pa sang nagakaigo nga legal remedy nga pwede mahimo diri ang talatapan na sang alkalde. Kaya number one, silang isang abogado ni former councilor Distrito hindi pa final and executory ini nga sa isang desisyon. In other words, pwede pa ni Action Eric nga ma-appeal sa bahin sa ombudsman or sa Court of Appeals kag ginadihon na nila actually subong ang ila sini nga iga-file dito kag wala labot sila nagapati man siya nga temporary restraining order nga ila plano man idangop sa korte pagapaboran para sa iya sini nga kliyente. Action Art? Sini? Yes, sir. Durante abi nga nagahimo sa pamagi sa ila appeal hindi anay pwede ka panaog sa kapitan ulit sa iya nga posisyon sa pagkakapitan sa Tangob? Ati ang parindugan nila yung why reason nga makuan siya nga panaog sa pwesto. Ay? Oo. Amo lang habal diri sa abogado mo sila niya ang akong kliyente inasiguro lamon ngati while nga may ara pa bisang may mga pending pa sila sa nga himuon nga mga tikang pero nagapati siya nga hindi papalin no sa pagbangalagad bilang punong barangay sa Tangob ining si Noli Villarosa. Ilang taon ta ko na no matapos ini kay nagligad ang ginambali sa DILG pagi kay Ma'am Marinette Joy Manayag o sila sa kupyang nga nauyatan kag ang isa lang nga magka-service ni isang order. Number one is the Office of the City Mayor and number two ang DILG. Kung ano matapos ni Action Eric amo lang hindi ta mamalaan in the coming days. Pero pamatian ta kung may tiyempo ka pa Sige, Art. Attorney Cesar Distrito. Pag-perform niya sa iyang obligasyon bilang kapitan. Kag in fact, ang kaso is not yet final and he has still all the right to appeal or file a motion for reconsiderations. Kadayon siya na nagapungko bilang barangay kapitan. Ang so kung para mahibaluan isang panan dira Action Art, nagsugod na sa pag-implementarya sang requirement ng national government, i-clear ang mga dalan ng mga obstructions. Pag ang inaangal area was clearly may ara sang obstruction kay iba ang tupad niya ang lugar ara na may setback na sila wala pa yapon ang ara din sila. Pero siya lang siguro Action Eric sa palayag rin ni Attorney Cesar Distrito ang full nga interview naton karon pabati ito na sa action firing line. Ano man ang legal opinion diri kung ano man ang posibleng himuon sa DILG since kati may ara sa mga legal remedy ang legal team. Action Art? Yes. Klaroon ko lang ni ang ining suspension order ni Cap Noli ombudsman, di ba? Yes. Ang order rin sa ombudsman. Alin sa ombudsman. Wala pa rin ma-serve sa iyang suspension order, ya? Ati wala kay way pa ganing kamaton kopya ang kwan
ang kampo ni Noli, kundi sa media pa lang nila nabatian ko. no? Okay. So kung makabaton gid man sa suspension order si Kap, posible ang suspension order halin sa ombudsman pagkadto na sa DILG, local Bacolod. Yes. Ah, Ang nag-serve okay. sila, amo ang DLG, ang office of the city mayor sa office okay. niya. Okay. Amo na. Aha. Pero as to kung nanong imo, dili sa DLG, once nga mabato na nilang kopya, Oh. huwag takabalo. Gani, Kung amo na gani. serve nila. Amo lang Kaya pamangkot kung i-honor ni Atty. Cesar Distrito kung i-serve sa DLG Cliente, ya. Galing kay kon sa Lunes, kung may nga daw nila actionary, kalimbawa ang pag-file sa PRO sa korte, that is another thing mo. Okay. O kung may temporary restraining order, sila nga masikya sa bayan sa korte, Oo. amo lang white man mabalaan kay para kay Attorney Distrito kumpiyansa saya nga hindi pa papanaog temporaryo sa pwesto si Kapitan Noli mo. So kung mabato giman niya sang DILG Bacolod ang suspension order rin sa ombudsman, automatic ito wala may imong DILG i-serve na kay Kapitan Noli. Amo lang ako ang pag-insindi, pero ang abogado ya sang kampo ni Villarosa nagapati, Oo. hindi pa niya tapos ang laban. Amo gani na, amo na way pa tapos ng laban, pero amo na maneuver man sila. Amo na kay ang mga balantayan diri nga mga development action na Eric. Sige. Karon na sa action na paring lain kay bubuta kag ipabati ang kompleto kay interview naton kay former councilor kag legal counsel ni Kapitan Villarosa si Attorney Cesar Distrito. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at kay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Art karon sa pagbalaga sa Action Firing Line. Duga nga ni Action Art, no? Kung sa bagay, may rason man si Attorney Cesar Distrito bilang abogado ni Kapitan Noli Villarosa nga nagahimo sila subong yasang pamagi, no? Ang para nga mapunggan anay temporaryo ni ang suspension order nga ipapanaog sa ombudsman kay actually si Attorney Cesar Distrito way pag man siya kabaton mo bilang abogado ni Kapitan Villarosa, way pa sila kabaton sang dokumento alin sa ombudsman naging suspended na ang yakilinti kasi Kapitan Noli Villarosa. Sa media pa malang so far nakuha na ni Attorney Distrito. Mo na gani ka temprano pagahimo sila sa pamagi. Kagati hindi pagin man makakasti sa pulungkuan kag hindi pa suspended si Kap Noli considering kati wala pa sila kabaton niya sang final nga dokumento alin sa ombudsman although nga may report nga papanaugan gid sang suspension order si Kapitan Noli Villarosa ang kapitan sa barangay Tangob. Ay ang suspension order from ombudsman maagi na sa DILG mo or sa LGU kay Mayor Albi Benitez na ang pamangkot kung ipadala na gid man sa ombudsman sa kay Mayor Albi or sa DILG ang pamangkot i-serve na bala i-serve ginaya sa DILG ang suspension order sang ombudsman kay Kapitan Noli Villarosa. Prote kung si Attorney Cesar Distrito pa na hindi pa tapos ang laban. May mga remedy pa ba naman sa lingko bala? Damo pa na mga reconsideration, appeal, no? Ang himuon. For the meantime, ka nag-maneuver sila sa sabat man eh. Kaya mo na siling kubla ang order sang ombudsman hindi na final kag executory. Sa iba niya nga mga ordinaryo lang yung mga tao, no? So kahapos mo lang i-implementar. Pero sa mga tao nga daw medyo kulo kilala naman may mabugat nga posisyon mudlay gid implementar naman kung hindi ko sa abla nimo sa natawag ba nga solo suspension ni for the meantime ang basic Kap Noli da manaog kung may suspension giman sa iba nyo uber yan ay for the meantime mahimo nga remedy sang abogado ya kag for the meantime manaog sa pagkakapitan niya ang first kagawa dyan mo na mapungko bilang kapitan nga tagaan liwi
doon nga mo nangamba ni Atty. Cesar Distrito, hindi pa tapos ang laban. Saya sini nga kliyente. Sige lang alang tawon ta niya. Kaya wala pa gid man kabato niya sang official nga kuan mo nga sulat si Atty. Distrito ang kliyente sa suspension sang ombudsman kay Barangay Kapitan Noli Villarosa. Dugang ang atong magsabalita pagkatapos lang sa ato sin importante dugang pa nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Report after edition Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. I-check na report ni Axel Alvin Graba gikan sa Negros Oriental Provincial Police Office di parte sa ceremonial lights on sa Giant Christmas tree sa Nokpo at Talana karon sa gabi. Yari ang report ni Axel Alvin Graba. Line number 2. Axel Alvin, may hapon please come in. Maayong hapon sa imo Aksyon Eric Natalana nga magapatigayon sang ceremonial lights on ang pamunuan sa Negros Occidental Police Provincial Office para sa Giant Christmas tree nga napahamtang sa compound sang Nokpo takna alas 6 karon sa gabi. Sunod diri kay Nokpo Public Information Officer nga si Lieutenant Judicis Catalogo kadungan sa pagdumdum sa Yuletide season. Ang pagpasiga naman sang Christmas tree sa sulod sang Nokpo.
dugang pa ni Katalogo na lakip sa lights on. Amo naman ang 32 pa ka mga puno sang kahoy nga gindisenyohan kag ini nagarepresentar sa tagsa ka mga banwa kag syudad nga ginaserbihan sang kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ari ang pahayag ni Katalogo. Kaning gabi diri sa campus sa Negros Occidental Provincial Office, mayara kita ceremonial turn on sa Christmas lights and parol. This is also sir competition sa mga all units and offices diri sa Nopo. Bali ang respective office nag-decide sila sa ilang trees, bali designan ang respective mga kahoy na napalibot sa Nopo. And then ang ato nga parol making contest is participated by our lower unit station. Bali 31 sila nakabilog sila nag-participate. Bali judges na karang later on sir, and then i-declare natin ang winner. Probably sa Monday siguro sir, declare natin kung sino nagdaog sa ating decorate at 3, light at 3, and parol making contest natin sir. Would it be synchronized para sa 31 cities and municipalities, sir? Yes, so sir, panyara kita nga mamana sa yung ating mga respective station at sa own advice kung may natawag i-turn on man sa respective units in the station sir. In also in consonance with the celebrations in natawag Christmas and New Year celebrations sir. Ang pahayag ni Nokpo PIO Judicis Katalogo. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nga pondera kay Alexa Montesa ga monitoring sa ato no. Amo man kay Armando Gabang, si Nanay Evangeline kag sila ni Hulagay sang Porok Gaisano Barangay Ilhis, ga monitor gid siling ni Evelyn Sinaon. Ngayong hapon monitor kami diri sa Sitio Yuring, Barangay Bulwangan, sa Banwasang Hinubaan. Alin kay Tata, Luab, Kawiyan, Kamini. Salamat gid no. Kay Diding Alojamiento mayong hapon. Upod gid sa atong sining pangalagat diri sa inyo palatuntunan no. Importante lang gali nga public service address diri sa inyo palatuntunan. Ginapaksyonan ang sinoman nakakita sa itom nga wallet nga may unod nga ID, driver's license, ORCR, national ID, Seaman's ID, cards kag cash. Nadula dira sa bahin sang palibot Kamiga World. Makadto sa Libertad agi sa Barangay 39 kag Barangay 40 diri sa Bacolod. Ang wallet ginapanagiyahan ni Japet Paul Mapula sang Purok Mapinalanggaon, Barangay 35 Bacolod City. Kung sino man ang nakakita, palihog lang idulong sa Action Radio Bacolod o kung sa contact cellphone number 0917-750-9041. Kay may reward nga pagkabatunon. Padya nga pagkabatunon kung mauli ang wallet ni Japet Paul Mapula. Ang nagapaksyon mismong tag-iya si Japet Paul Mapula sang Barangay 35. Ayos. Jeneline Bandoha, may landara nga pamati. Kag ginatamyaw ta lang ang class o kon happy 10th anniversary Agimat class 2012-02A-D. Happy 10th years anniversary class Agimat class 2012-02. Pulo na katuig sila gali sa serbisyo si Sir Salvacion. O timayo gina sir. At least ka-survive after isa ka dekada. Dayon ang imo sila nga serbisyo.
upod sa imo sini nga mga kaupdanan. Si Nonoy Manggubat ba o monitor sa aton si Nonoy Manggubat oh. Salamat gid kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Monitor gid siya oh. Good afternoon, watching from Silay, din kay Cordero Sorita Randy. Monitor gid sa aton. Salamat kita sa inyo dira nga pag-monitor, no? Kay na nakabati ko sa interview bala ni Aksyon Artayopon sa Bacolod City Public School Teachers Federation Association President kay Sir Richard Ilangri ahay. Medyo naghuy-huy baga ni Sir Richard Ilangre. Tapos may baluan nila nga ti why gid madala sa pundo sa national blang nga budget. Ang ginadusok nila tani nga increase sa kasweldo sa mga manunudlo nato nahay. Gigin kuan ba? Waging gidugangan. Increase sweldo sa katon nga mga maestra. Mo ta mga maestra kada nga balati ano na. Bisan dugang na tani bakal bulong no. O puli base pa man lang kitaan na sa aton nga mga mamalidha. Mga aton nga mga congressman ka mga senador bla. Makadugang-dugang sang sweldo sa aton nga mga maestra. Damo na mga maestra aton mga senior citizens no. Iban hindi pa senior citizens may mga balatian na. Posible tungod sinisang pagkadismayado ni Sir Richard Ilangre hindi na malikawan kasi basi may mga public protesta naman nga himuon ang aton nga mga maestra sa bilog nga pungsod sa Pilipinas para nga ipabatsyag sa gobyerno ta ang ila sini nga ibubunot nga kontani increase malang sa sweldo nila sa pagkamaestra no. Damo man ta mga maestra nga damo man utang kung ang sweldo man nila nga ilang sa liganti ko sa hindi maka trespasser. Wala na kung dalaga ka, may na kung sultiro ka, may mga kabataan ka ti eskwela pa abi. Way labot sa mga pagkaon da sa pamasahe kag pliti balon sang imos estudyante no. Sa may mga maestra man nga bao nalakat lang gani nila sa to ka feature sa isa ka TV station bla Jessica Soho to nakitaan ko bla trabaho sa kalayo-layo sa iyang eskwelahan agi na agyan niya pa babaw saka panaog bukid bla. Tapos ang alagyan, lapotyak pa ko mag-ulan. Tapos along the highway, malakat pa gid siya. Wala pa to ka bungyod ang taklaro niya. Lakat lang na, kaya man siya sa lakyan, makalabay ito. Nalakat na, kasi nasugat sa mas estudyante niya. Bulig bit-bit sa mga dalaya, pagkanto, tos babaw. Grabe, mga sakripisyo sa maestra. No? Tani dapat ang aton nga mga maestra, ulikda man sa aton tani gobyerno, bala. Mga dugang-dugang ng mga kayuhan, tani, bala. Hindi na napagdingot sa aton nga mga maestra, kaya ti, tuod lang kung wayang aton mga maestra. Kaya man ta mag-amuni. Way man ta katrabaho sa amuni nga sahi sang public service. Kung wayang aton nga mga maestra. No? Tani bala aton gobyerno, alang tawon ginila ang mga bagay ti bisan gamay-gamay lang kun may saka way may karugad ka pangayo gidlag ko may strata sa saka tarante ma-increase ang tani ibla no Paskwa pa naman ho nga po dara kay Ana Sinoro kay Janilo Sansino dara sa Bantod Barangay Panokoy ga monitor gid si Ulysses Bana GMA actor. Ay, puwerte. Ito, mahuya man taba. Ulysses Bana, GMA actor, hanggang ngayon,
nandoon pa rin sa Dumaguete City. Ay, Martin. Kano siya taga shooting, may shooting, may pelikula. Worting ability, no. Kay migo ko dara nato iskoltero sa sumag monitor gisato, no. Migo ta nato iskoltero sang barangay Sumag. Obran siya sa SSS Kabangkalan. Do ka na may paritsada kagarangkadan chimpo ko alang-alang na. Action report afternoon edition magatakop ini balik naman ini sa Lunes. Opo diri sa itong mga patrol unit reporters in action na nagpalagay karong hapon. Action Dear Salazar, back to back sa itong piloto. Action Ninyo Bugina, Action Alvin Graba, Action Art Payhupon. Opo diri sa itong mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Sporgar, IT Expert Christian James Binares, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Nagasunod na ang programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action Andy Pensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, ako naman si Action Eric Magbanwa, temporaryo diri nga nagapungko. Itanay kita karon 9:30 to 11 Action Night Patrol Program. Salamat gid sa iyong pagbuylog. Happy weekend. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Naglipa na ang mga papaya soaps.